Mayong adlaw mga bata, ako gali liwat, si Sir Steve, ang inyo kaupod sa edukasyon. Sa subong adlaw, may aral na naman kita nga bagong leksyon sa Aralin Palipunan 3. Ang aton leksyon amo ang mga istorya sa kasaysayan kag mga makasaysayan nga mga lugar sa akong probinsya sa rehiyon. Hibalua ini. Pagkatapos ng leksyon nga ini, ikaw kinalauman nga makasaysay sang istorya sa mga makasaysay nga mga lugar o kon hitabo nga nagapakilala sa imo probinsya kag rehiyon paagi sa pagdrama kag iban pa nga mga pagtukib nga pamaagi. Tinguhai ini. Kilalaha ang mga masunod nga laragway sa makasaysay nga landmarks sang nagkalain-lain nga probinsya. Pili ang sabat sa kahon kag isulat lamang ang letra sa eksaktong sabat. Number 1. Ano ini nga makasaysay nga landmark? A. The Cry of Santa Barbara. B. Liberation of Panay. C. Barter of Panay. D. Mexica Historical Landmark. Or E. The Ruins. Sa liwat, isulat lamang ang letra sa inyong sabat. Number 2. Ano naman ini nga makasaysayan nga landmark o kon hitabo? A. The Cry of Santa Barbara. B. Liberation of Panay. C. Barter of Panay. D. Mexica Historical Landmark. Or letter E. The Ruins. Number 3. Ano naman ini nga makasaysayan nga landmark? A. The Cry of Santa Barbara. B. Liberation of Panay. C. Barter of Panay. D. Mexica Historical Landmark. Or letter E. The Ruins. Number 4. Ano naman ini nga makasaysayan nga hitabo o kon landmark? A. The Cry of Santa Barbara. B. Liberation of Panay. C. Barter of Panay. D. Mexica Historical Landmark. Or letter E. The Ruins. And number 5. Ano naman ini nga makasaysayan nga lugar o kon landmark? A. The Cry of Santa Barbara. B. Liberation of Panay. C. Barter of Panay. D. Mexica Historical Landmark. O kon letter E. The Ruins. Kung natapos na ninyo sabat ang tinguhai ini, isulod ang inyong papel sa envelope. Di bala mga bata, ang aton leksyon sa nagligad nga sinmana nahanungod sa mga pagbago sa kaugalingon mo nga probinsya. Sa subong adlaw, balikan nato ang aton leksyon sa nagligad. Kilalaha ang mga laragway kung ano ang mga pagbago sa probinsya. Pili ang sabat sa kahon kag isulat ang letra sa eksakto nga sabat. Tan-awan ninyong unang nga laragway. Sa din ay hanina nga pagbago. A. Sa edipisyo. B. Okasyon. C. Kalingawan. Or letter D. Populasyon. Ikaduwa nga numero. Sa diin naman ay hanini nga pagbago mga bata. Letter A sa edipisyo. Letter B sa okasyon. Letter C sa kalingawan. O kon letter D sa populasyon. Diskubriha ini. Ang kada probinsya may iyang istorya sang kasaysayan. Makitaan ini sa mga lugar kag pati na sa tagsa kabantayog o kon monumento. Kilalaha ang pila ka mga makasaysayan nga lugar sa kada probinsya. Ang nauna sa makasaysayan nga lugar kag bantayog nga makitaan sa nakatungdan Visayas amo ang Panay Liberation Marker nga makitaan sa Barangay Parara, Tigbawan, Iloilo. Isa sa mga makasaysayan nga lugar sa nakatungdan Visayas.
Ini tanda sang kaadlawan sang Panay kung sa diin sang March 18, 1945, isa kahalangdon, mabinatyagon, kag tumalagsahon nga itabo nga ang mga veterano kag pumuluyo sang Panay kag Romblon nag-atake sa mga Japanese Imperial Armed Forces para sa kahilwayan sang Panay. Sa idalom sang Proclamation number 430 nga ginpirmahan ni Presidente Corazon Aquino sang 1989, ginpahayag nga ang March 18 kada tuig isa ka holiday bangod ginasaulog ang Liberation of Panay. Mga bata, makita ninyo sa Laragway ang monumento sang Panay Liberation Marker. Diin gani ini makitaan mga bata? Very good! Makitaan ini sa Barangay Parara, Tigbawan, Iloilo. Ari pagid mga bata ang isa sa mga laragway sang Panay Liberation Marker nga makitaan sa Barangay Parara, Tigbawan, Iloilo. Ang masunod nga makasaysay nga hitabo sa nakatungdan Visayas amo ang The Cry of Santa Barbara. Sang Nobyembre 17, 1898, ang adlaw nga nagpahayag si General Martin Delgado, ang Commander-in-Chief sang Rebolusyon sang Isla sang Panay sang panggoberno nga Rebolusyon sang Visayas kag Mindanao. Sang nahibaluan ini ni General Emilio Aguinaldo, nagpadala siya sang isa ka hayahay kag matalom nga espada sa leader sa mga Ilonggo. Mga bata, maghamba kita gani hayahay, buot silingon sini flag kag matalom nga espada. Amo ina ang ginpadala ni General Emilio Aguinaldo para kay General Martin Delgado. Pero hindi mahapos ang hulag ini bangod sa mga nagabantay nga Espanyol. May isa ka babayi nga nagahingalan kay Patrocinio Gamboa, baganihan sang Haro, Iloilo, nga nagdesisyon nga himuon ang delikado nga tikang. Upod sang isa ka opisyal sang Rebolusyon nga ginhinganlan kay Lieutenant Honorio Solinap, nagplano sila kung paano madala ang hayahay kag matalob nga espada. Nagpakuno-kuno sila nga mag-asawa nga nag-aaway sa atubangan sa mga soldado. Ginpabayan lang sila sa mga nagabantay nga soldado, gani nakalusot sila. Bangod sini, sa una nga kahigayunan sa luwasang Luzon, nawagayway ang hayahay sang Pilipinas. Ang hitabo, ginatawag subong nga The Cry of Santa Barbara, ang tanda sang pagkalutos sang mga Espanyol. Mga bata, amo ini ang laragway sang The Cry of Santa Barbara. Ang makita inyo sa laragway, amo ina ang itsura sa Santa Barbara. Nga agin himo ini nga isa ka makasaysay nga hitabo. Bangod kay nagpadala si General Emilio Aguinaldo sang hayahay kag matalom nga espada para kay General Martin Delgado. Apang hindi gid mahapos ang amo nga tikang. Pero tungod sa kaisog sang isa ka baganihan nga si Patrocinio Gamboa kag Lieutenant Honorio Solinap, gindala nila ang hayahay kag matalob ng espada kay General Martin Delgado. Ano ang ila ginhimo? Very good! Nagpakuno-kuno sila nga mag-asawa nga nag-aaway sa tubang sang Espanyol. Kag tungod sa ila ginhimo, nakalusot sila sa mga nagabantay nga Espanyol, kag sa una nga kahigayunan, ginwagayway ang hayahay sang Pilipinas sa sagwa sang Luzon. Kag ginwagayway ini sa Santa Barbara. Kag among hitabo, gintawag nga The Cry of Santa Barbara. Ang masunod nga makasaysay nga hitabo, amo ang Barter of Panay. Di bala mga bata na diksyon na ini naton? Ang Barter of Panay ginapatihan
nga ang mga napulo ka mga Bornean dato nagdungka sa Antique. Ang pag-abot sa mga napulo ka dato nangin kabangdanan sang kahadlok sa mga tumandok nga maistorbo ang ila kalinong sa pagpangabuhi. Bangod sini, nagdesisyon sila nga bayaan ang ilang nga lugar. Nagapati sila nga ang pagbaylo sang ilang nga lugar isa kapag palangga kag pagpreserba sang kalinungan sang lugar. Gani nakipag-istorya ang napulo ka dato sa leader sang mga ati, kabaylo sang Bulawan nga sadok, kulintas kag iban pa nga mga regalo. Ang ini nga hitabo nangin bantog sa tawag nga the Barter of Panay. Subong ginahanduraw sang Antique ang Barter of Panay kada tuig sang paghiwat nila sang Binirayan Festival. Mga bata, isa ini sa laragway sang Barter of Panay. Ano gani ang natabo sang Barter of Panay? Very good mga bata, nag-abot ang pulo ka dato. Kag sa ila pag-abot, gintagaan nila sang Bulawan nga sadok, kulintas kag iban pa nga mga regalo ang mga ati. Kag ang ila leader nga si Dato Marikudo kaupod ang iya asawa nga si Maniwantiwan. Kag bilang kabaylo sang kaalwan sa mga dato, ginhatag ni Dato Marikudo ang patag nga duta. Kag didto na lang sila nag-istar sa bukid. Kag ang hitabo nga ina gintawag nga Barter of Panay. Ang masunod nga makasaysay nga landmark amo ang Mexica Historical Landmark, ang balay ni Don Rosendo Mexica nga makit-an sa Baluarte Molo sa probinsya sang Iloilo. Amo lang gid ini ang nangin opisyal nga makasaysay nga balay sa Iloilo nga gindeklara sang Philippine Historical Institute sang tuig May 1, 1990. Diri gintago ang madamo nga isyu sang makiugalingon. Unang hiligaynon nga pahayagan sa nakatungdan Visayas. Ginpatindog ini ni Mexica nga naglawig hasta sa ikaduha nga inaway pangkalibutanon o kon World War II sang tuig 1941. Amo ini mga bata ang laragway sa sagwa kag sa sulod sang Mexica Historical Landmark nga makit-an sa distrito sang Molo sa Baluarte. Ang masunod nga makasaysay nga lugar nga makit-an sa nakatungdan Visayas amo ang The Ruins. Ang The Ruins ginakilala nga Taj Mahal sang Negros nga makit-an sa Talisay, Negros Occidental. Ang mansyon nga ini ginapanag-iyahan ni Don Mariano Ledesma Lacson nga ginpatindog sang tuig 1900s para sa iyang asawa nga si Maria Braga, nga isa ka Portuges nga napatay sa pagbunag sang ila nga ika-11 nga bata. Ginsunog ini sa mga gerilya sa sulod sang 3 ka adlaw para nga hindi na maistaran sa mga Hapon bilang ilang headquarters. Ginakilala ini bilang isa sa 12 nga pinakatigulang nga ruins sa bilog nga kalibutan. Amo ini ang laragway sang nagkadto ako sa The Ruins nga makit-an sa Talisay, Negros Occidental. Di bala mataho mga bata? Nga agani ginpatindog ang The Ruins. Very good! Ginpatindog ang The Ruins ni Don Mariano Ledesma Lacson para sa iya asawa nga si Maria Braga. Ginpatindog iya ini agod ipakita ang iya pagpalangga sa iya asawa nga si Maria Braga. Amo ina ang rason nga ginkilala ini nga Taj Mahal sang Negros. Kaginsunog ini sa mga gerilya para hindi na pag-istaran sang mga Hapon. Pero ang The Ruins sang Negros Occidental ginkilala nga isa sa 12
kapinakatigulang nga ruins sa bilog nga kalibutan. Kabay pa mga bata, may ara kamo nga naintindihan sa aton leksyon sa subong nga adlaw. Abi sabti ang mga pamangkot, piliya ang letra sang imo nga sabat. Nga importante ang mga monumento, palatandaan, para handurawon ang mga makasaysayan nga hitabo sa probinsya. A. Para mas maintindihan naton ang mga hitabo nga nagahatag sang dalan sa mga pagbag-o nga ginaagom sang probinsya kag rehiyon sa subong nga panahon. B. Kay tungod ini nagasugid sa mga natabo sang una. O kon C. Tungod nangin kabahin ini sang aton kasaysayan. O kon letter D. Para madumduman ang mga natabo sang una. Ano ay hanang mga sabat mga bata? Nga importante ang mga monumento kag palatandaan. Very good! Ang sabat, letter A. Importante ang mga monumento o kon palatandaan para mas maintindihan naton ang mga hitabo nga nagahatag sang dalan sa mga pagbag-o nga ginaagom sa mga probinsya kag rehiyon sa subong nga panahon. O si saa ini. Mga pila lamang ini sa mga makasaysayan nga hitabo sa aton nga mga probinsya sa rehiyon. Probinsya kung sa din ini makita sa Negros Occidental. Ang landmarks, the ruins. Makasaysayan nga hitabo. Ang mansion nga ini ginpanag-iyahan ni Don Mariano Ledesma Lacson nga ginsunog sa mga gerilya sa sulod sang 3 ka adlaw para hindi na maistaran sang mga Hapon bilang ila nga mga headquarters. O si saa ini. Makita ninyo ang mga landmarks nga makitaan sa probinsya sa Iloilo. Una, ang Mexica Historical Landmark. Makasaysay nga hitabo. Diri gintago ang madamo nga issue sang makiugalingon. Ang una nga hiligaynon nga pahayagan sa nakatungdan Visayas. Ginpatindog ini ni Mexica nga naglawig halin sang ikaduha nga inaway pangkalibutanon sang tuig 1941. Ang masunod amo ang Liberation of Panay. Ini tanda sang kaadlawan sang Panay kung sa diin sang March 18, 1945 isa ka halangdon mabinatsyagon kag tumalagsahon ni hitabo nga ang veterano kag pumuluyo sang Panay kag Romblon nag-atake sa Japanese Imperial Armed Forces para sa kahilwayan sang Panay. Tandaan ninyo mga bata, ang makasaysayan nga hitabo nga natabo sa the ruins, Mexica Historical Landmark, kag Liberation of Panay. Tandaan man ninyo kung ano ang natabo sang Barter of Panay kag the Cry of Santa Barbara. Maghanas kita. Hibalua ang mga masunod nga kasaysayan sang kada bantayog o kon lugar sang isa ka probinsya. Pilia ang sabat sa sulod sang kahon kag isulat ang letra sang husto nga sabat. Ano ang inyong pagpilian sa sulod sang kahon? A. The Cry of Santa Barbara. B. Mexica Historical Landmark. C. Liberation of Panay. D. Barter of Panay. O kon letter E. The Ruins. Una nga pamangkot. Ini tanda sang kaadlawan sang Panay kung sa diin sang March 18, 1945, ang mga veterano kag pumuluyo sang Panay kag Romblon nag-atake sa mga Hapon para sa kahilwayan sang Panay. Ano ay ini nga makasaysayan ni hitabo? A. The Cry of Santa Barbara. B. Mexica Historical Landmark. C. Liberation of Panay. D. Barter of Panay. O kon E. The Ruins. Sa liwat, isulat lamang ang letra sang husto nga sabat. Number 2. Ang pagbayluhanay sang napulo ka Bornean dato sang patag nga duta sa mga ati kabaylo sang bulawan nga sadok, kolintas kag iban pa nga mga regalo. Letter A. The Cry of Santa Barbara.
B. Mexica Historical Landmark, C. Liberation of Panay, D. Barter of Panay, o kung letter E. The Ruins. Number 3. Nagpadala si General Emilio Aguinaldo sang isa ka hayahay kag matalom nga espada sa leader sa mga Ilonggo. Ano ini nga hitabo? A. The Cry of Santa Barbara, B. Mexica Historical Landmark, C. Liberation of Panay, D. Barter of Panay, o kung letter E. The Ruins. Number 4. Ginsunog sa mga gerilya ang mansyon ni Don Mariano Ledesma Lacson para hindi matiniran sang mga Hapon bilang headquarters nila. Kag number 5, sa balay nga ini gintago ang madamo nga isyu sang makiugalingon pahayagan sa nakatungdan Visayas. Pilia ang inyo sabat sa sulod sang kahon. Bata, tandain ninyo nga ang mga probinsya may iya nga istorya sang kasaysayan. Makitaan ini sa mga lugar kag pati na sa tagsa kabantayog o monumento. Importante nga matun-an naton ang mga makasaysayang mga hitabo sa aton probinsya kag rehiyon para mas maintindihan naton ang mga hitabo nga nagahatag sang dalan sa mga pagbag-o nga ginaagom sang probinsya kag rehiyon sa subong nga panahon. Kabay pa mga bata, may ara kamo nga naintindihan kag natandaan sa 5 ka makasaysayan nga hitabo kag mga landmarks nga akong gipakita. Kabay pa nga naintindihan ninyo ang natabo sang The Cry of Santa Barbara, ang natabo tungod ginpatindog ang Panay Liberation Marker, ang The Ruins, ang Mexica Historical Landmark, kag ano ang natabo sang Barter of Panay. Sa sini nga tinion mga bata, himua ini. Kilala nyo bala mga bata ang monumento nga ara sa Laraguay? Kung hindi nyo pa siya kilala, ipakilala ko siya sa inyo. Mga bata, ang inyo makitaan sa Laraguay, amo si Dato Paiburong. Si Dato Paiburong, isa sa mga napulo ka dato nga nag-abot sa isa sa panay halin sa Borneo sang tuig 1212 AD o kon after death. Siya gintugyan ni Dato Sumakwel nga mangin leader sang probinsya sang Irong-Irong nga subong ginatawag na naton Iloilo. Probinsya kung diin kita nagaistar. Ginakilala bilang una nga hangaway nga nakipagbato sa mga Espanyol para sa kayluwayan sang probinsya sang Iloilo kung sa diin nangin sulundan ang iya Laraguay sang mga warriors sang Dinagyang Festival. Subong aton makitaan ang monumento ni Dato Paiburong sa Esplanade, Iloilo City. Nakalagaw na bala kamo mga bata sa Esplanade? Kung nakalagaw na kamo sa Esplanade, makitaan nyo dito ang monumento ni Dato Paiburong. Himua ini. Basaha ang mga pamangkot, pilia sa kahon ang husto nga sabat kag isulat ini sa inyo nga papel. Anong pagpilia sa sulod sang kahon? A. Bangod una siya nga nakipag-away sa mga Espanyol para sa kahilwayan sa probinsya sang Iloilo. B. Kay manaming ini himuon nga dekorasyon. C. Nangin sulundan ng iya Laraguay sa mga warriors sang Dinagyang Festival o kon letter D, Dato Paiburong. Ano ang pamangkot? Number 1, sino ang gintugyanan nga mangin leader sang probinsya sang Iloilo? Sa liwat, pili ang inyong sabat sa sulod sang kahon kag isulat lamang ang letra. Number 2, nga ginakilala si Dato Paiburong nga isa kauna nga hangaway o kon baganihan. A.
Bagod una siya nga nakipag-away sa mga Espanyol para sa kahilwayan sa probinsya sa Iloilo. B. Kay manami inihimuon nga dekorasyon. C. Nangin sulundan ng iya laragway sa mga warriors sang Dinagyang Festival. O kon letter D. Dato Paiburo. Paano nangin kabahin sang Dinagyang Festival ang monumento ni Dato Paiburo? A. Bangod una siya nga nakipagbato o nakipag-away sa mga Espanyol para sa kahilwayan sa probinsya sang Iloilo. Letter B. Kay manami inihimuon nga dekorasyon. Letter C. Nangin sulundan ng iya laragway sa mga warriors sa Dinagyang Festival. O kon letter D. Dato Paiburo. Sa liwat, isulat ang letra sang inyong sabat. Pagtakos sa imo ihibalo. Basaha ang mga pamangkot kag bilugan ang letra sang husto nga sabat. Isulat ang letra sa inyong sabat sa papel. Una nga pamangkot. Ano nga festival ang ginahanduraw sang antike kada tuig? Letter A, Dinagyang. Letter B, Binirayan. Letter C, Kasadyahan. O kon letter D, Ati-atihan. Isulat lamang ang letra sa inyong sabat. Number 2. Sa diin makitaan ang Mexica Historical Landmark nga nangin talaguan sa mga isyu sa makiugalingon nga pahayagan. A. Talisay. B. Santa Barbara. C. Baluarte. O kon letter D. Oton. Number 3. Ini nga mansyon ginapanag-iyahan ni Don Mariano Ledesma Lacson kag ginsunog sa mga gerilya para hindi na maistaran sa mga Hapon. Letter A, The Ruins. Letter B, Binirayan. Letter C, Mexica. O kon letter D, Panay. Number 4. Sino ang mga ginakilala nga baganihan sa Iloilo pangod nga nagdesisyon nga magdala sang hayahay kag espada sa leader sang mga Ilonggo sa Santa Barbara? A. Patrocinio Gamboa kag Lieutenant Honorio Solinap. B. Dato Maricudo kag Maniwantiwan. C. Dato Paiborong kag Dato Sumakwel. O kon letter D. Maria Braga kag Don Mariano Ledesma Lacson. Kag ang pinakaulihi nga numero, number 5. Sa diin makitaan ang Panay Liberation Marker sa aton nga probinsya? A. Sa Santa Barbara. B. Barangay Parara. C. Oton. O kon letter D. Miag-aw. Para sa inyo dugang nga hilkoton, sa bulig sang imo taga-ubay, magpili sang isa ka probinsya kag mag-research sa internet o kon libro sang isa ka bantayog o kon monumento sang probinsya sa Region 6 na Katungdan, Visayas. Kag isalaysay ang mga makasaysayan nga hitabo. I-print o kon i-drawing ini sa short bond paper. Ano ang probinsya nga pwede ninyo pagpilian? Probinsya sang Capiz, probinsya sang Antique, probinsya sang Aklan, o kon probinsya sang Guimaras. Sa liwat mga bata, madamo gid nga salamat sa inyo tanan sa inyo pagpamati. Ako si Sir Steve, ang inyo kaupod sa edukasyon nga nagahambal indi gid pagkalimtan ang magtuon. Madamo liwat nga salamat kag magkit-anay liwat kita sa aton masunod nga leksyon.